Kado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa, kag may trace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground sa para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sapon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sa akon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radio Bombo number 1. Nakahibalo-bala ka mo, naghampak na sa 3 million ang natapikan sang COVID-19 sa Pilipinas. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radio Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Radio Bombo! Philippine Standard Time, 5 minutos na nakalipas sa taklas 6 saga. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Fast Radio Bombo! Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas kag bugos sa kalibutan. Iya din ang mapagdulong namon sa inyo sa madalalag bago. Mainit-init pa nga mga balita diri sa Bombo News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw, Martes Santo, sa aton sining pagsaulog sang Semana Santa, Abril 12, 2022. Sa aton sining iyang The Vote 2022 local elections or local and national elections countdown. Mayara na lamang kita sa 27 kadlaw. Anabilin antes kita maghiwat sa aton sining Mayo 9. 2022 nga national and local elections. Mga kabombo, lito kita sa aton sining mga headlines. Sa lakat sang panahon, bagyong Agaton. Iyara gihapon sa ibabaw sang baybayon sa Tacloban, Leyte, kadagapabilin nga stationary. Kaya sa aton sining balita, lokal malapit 400 ka mga pamilya sa Negros Occidental gin-evacuate bangod sa tayuyon nga ulan nga dala naman sang bagyong Agaton. 29 ka pamilya ang gin-evacuate sa Barangay Alihis. Ginsaylo na sa Emilia Garcia Elementary School. Samtang Bacolod CDRRMO maghatag sang ayuda sa mga pumuloy nga ginabahaan paagi naman sa Philippine Red Cross. Ulan nga nagtupa sa Bacolod kahapon.
katumbas na sang isa ka semana nga pag-ulan. Sa aton balita national, patay bangod sa landslide sa Baybay City, Leyte. Bangod sa Bagyo Agaton, nagdangat na sa 22. Presidente Rodrigo Duterte nagpanindugan nga mandatory gihapon ang pagsuksok sang face mask tubtob sa pagtapos ng iya nga termino. Samtang informal exit polls sa overseas absentee voting ginaimbestigaran sang COMELEC. Sa aton nagapangunang balita sa luwasang pungsod puwersa sa Ukraine, naghahanda na sa last battle sa puerto sang Mariupol. Russian President Vladimir Putin nag-designate sa bago nga general nga magapamuno sa inaway sa Ukraine. Samtang balita sa negosyo, presyo sa diesel naglumo sa 35 sentimos subong nga aga, piso naman sa kada litro sa gasolina. Balita sa inampang, head coach siya sang Los Angeles Lakers nga si Frank Vogel ginkaka sa pwesto. Balita sa entertainment, Miss Universe 2021 Harna Zandu magatambong sang Coronation Night sa Miss Universe Philippines. Sa balitang espesyal, Lounge in the Sky sa Indonesia ginbuksan sa publiko kadungan sa paghalog sang COVID-19 restrictions. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga mga kabombo, kaamuyan to ang aton sining mga headlines. Kagkaroon, lito na kita sa mga detalye na sa aton nagapangunang nga mga balita. Upod sa inyo sining nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kagbombo Jazz de Jesus Madrigal. Una kita sa lakat sang panahon. Lastras ang kagahon ulihi nga nakitaan ang sentro ni Tropical Depression Agaton nga nakabase sa baybayon sang Tacloban City, Leyte nga may kabaskugon sang hangin nga 45 kilometers per hour malapit sa sentro kapag madlos nga tubtob 70 kilometers per hour. Ini ang nagapabili nga stationary sa bahin sang Eastern Visayas ang maka-experience naman sang pag-ulan nga may gusty winds. Ang nabilin nga bahin sang Visayas, Palawan, kalakip na ang Kalayaan Islands ukon Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro ang maka-eksperyensya sang magalumon nga kalangitan nga may lapta-lapta nga pagulan, pagdaguob kag pagpangilatugan naman sang Typhoon Agaton. Kasarangan naman tubtob sa makusog ang paghuyop sang hangin. Sa minhan na sila nga tubtob na minhan na katungdan ang mabatyagan sa bilog nga Visayas, Palawan, kalakip na ang Kalayaan Islands kag Occidental Mindoro nga may kasarangan tubtob madlos nga pagbalod. Napaidalom naman sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang southern portion sang Masbate nga glakipan sang Dimasalang, Kawayan, Plalanas, Placer, Katainan, Esperanza kag POV Corpus sa Luzon. Sa Visayas, signal number 1 ang Eastern Samar, Northern Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte kag northeastern portion sa Cebu, kalkip na ang Camotes Island. Sa Mindanao naman, napaidalom sa signal number 1 ang Dinagat Islands. Samtang severe tropical storm nga si Malakas nga yara sa gwa sang Philippine Area of Responsibility ang nahamtang mga 1,235 kilometers east sa southern Luzon. Ini ang may kabaskugon sang hangin nga 110 kilometers per hour, may pagmadlos katubtong 135 kilometers per hour kag magapadulong o nagapadulong na sa northwestward sa 15 kilometers per hour. Samtang sa detalye na sa ato nagapaunang nga balita lokal, nagalangat sa 392 ka mga pamilya o kung kabugusan nga 1,800 ka mga individual ang gin-evacuate kahapon sa probinsya sa Negros Occidental. Sunod sa Negros Occidental Provincial Disaster Management Program Division o kung PDMPD Head Dr. Zifar Gerhard Kailian, ang mga evacuees sa Banwa sang Ibi Magalona ang lingpan sa napulo ka mga individual sa Barangay San Jose, 14 sa Barangay Latasan, 13 sa Barangay Tabigi, kag 4 sa Barangay Santo Niño nga lunsayara karon sa tagsa ka mga barangay hall. Samtang sa Talisay City, 52 ka pamilya o kon 182 ka mga individual naman ang evacuee sa Barangay Zone 8 ngayara sa karon sa basketball court. 17 ka pamilya o kon 198 ka individual sa Barangay Zone 11 nga nahamtang sa chapel sa barangay. 17 ka pamilya o kon 142 ka individual sa Barangay Zone 12 nga nahamtang sa simbahan. 105 ka pamilya o kon 525 ka mga individual sa Barangay Zone 14B ngayara man sa simbahan. 6 ka pamilya o kon 30 ka mga individual sa Barangay Zone 14A. 3 ka pamilya o kon 7 ka individual sa Barangay Zone 3. 1 ka pamilya o kon 7 ka individual sa Barangay Zone 10. Kag 2 ka pamilya o kon 15 ka mga individual sa Barangay Zone 12A nga nahamtang sa Barangay Hall. Samtang 71 ka pamilya o kon 218 ka mga individual naman ang gimpag-evacuate sa Barangay Daga,
sa syudad sang Cadiz. Sa Silay City, 5 ka pamilya kung 25 ka mga individual ang ginpang-evacuate sa Barangay 2. 7 ka pamilya ukon 23 ka individual sa Barangay Habayan, 12 ka pamilya ukon 46 ka individual sa Barangay Ilopez, 44 ka pamilya ukon 158 ka mga individual sa Barangay Mambulak, 29 ka pamilya ukon 109 ka mga individual sa Barangay Lantad, kag 12 ka pamilya ukon 50 ka mga individual naman sa Barangay Rizal. Samtang gimpang-evacuate naman ang 9 ka pamilya ukon 24 ka mga individual gikan sa Barangay Limaango sa syudad sang Escalante. Sa kabugusan, nagdanga sa 22 ka mga barangay ang apektado sa malala nga pagbaha kung sa diin 392 ang mga pamilya nga ginpang-evacuate o nagdangat sa 1,800 ka mga individual. Patag ni Kailian, nga iban sa maini ang wala sa evacuation centers kag nag-evacuate sa mga himata ukon abyan apang ginatagan gihapon sa relief assistance sa probinsya sa Negros Occidental. May total na taka 22 barangays affected, 392 families, 1,800 individuals. Ang sa subong nagather nga data sa aton nga Disaster Management Program Division sa aton nga mga nag-evacuate sa aton tropical depression agaton. Ang kabay naman sa pagpag ni Negros Occidental PD, MPD Head Dr. Zfar Gerhard Kailian. Gin-transfer na sa Emilia J. Garcia Elementary School ang 29 ka mga pamilya nga gin-evacuate gikan sa 3 ka purok sa Barangay Alihis, syudad sa Bacolod. Matapos nga mat-amat nga nagakatiphag ang kilid sa suba bangod sa sagunson nga paginulana. Sino kay Julie Villaranda, katapos sa ambulance team sa Barangay Alihis, ang 29 ka mga pamilya kon 127 ka individual ang ginpang-evacuate gikan sa purok Roadside 1, Roadside 2 kag San Jose. Una naman ang mga ining nga gindala sa Barangay Hall, apang bangod sa kadamo sa mga evacuees. Ginpakamaayo kagabi nga isaylo ang mga inis sa Bulutuan. Patag ni Villaranda nga sa Emilia J. Garcia Elementary School, sarang ang mga evacuees nga mabahin-bahin sa nakalain-lain nga classrooms. Agon maobserbar ang minimum health protocols. Kasubong man mangin mahapos ang pagpalabot sa serbisyo ka nga isang galamiton. Kag pagkaon kung ipagit sa sitwasyon nila sa Barangay Hall nga nagaginutok. Dugang pa sini nga mahapos ang tubig sa Bulutuan. Kasubong man ang accessibility sa CR. Sunod diri, forced evacuation ang ilang gipatigayon sa mga kapurukan sa palibot sa suba sa Barangay Alihis. Bangod tuman nakadelikadong lugar. Madumduman nga pila na kaadlaw ang nagasigi-sige ang pag-ulan nga nagtugas sa paghumok sa duta sa suba. Ganini nga matamat nga nagakatiphag kag nagalapad. Dugang pa ni Villaranda nga kinahanglan o kung kinahanglan sa rescue operating group nga patigayonon ng forced evacuation bangod magluwas sa oversaturated ang duta sa lugar. Ginalauman pa nga ang pagsulod sa Pilipinas sa isa pa ka bagyo nga may international name nga malakas. Santo sa monitoring, may 2 pa kabalay kag mga kahoy ang naupuod sa pagkatipag sa duta gani ginkordon naman sa mga iniing lugar. Awon nga wala na sa makasulod kag malikawan ng disgrasya. Pasalig naman sa mga ini nga padayo o kung padayo ng pagkoordinar sa ilang rescue operations samtang ang Barangay Council naman sa Alihis amo ang nag-aamuma sa mga evacuees. Ang first 13 families na gin-evacuate na as of noon, direta na gindala sa Barangay Hall. Pero tungkol sa kadamuon, kag hindi naman matatapan, in-transfer na sila sa E.J. Garcia Elementary School, kung diin masapos so ang pag-distribute ng ilang ang food, ng ilang ang pagkaon man. Mas convenient sa ila kung baga, na dito sila i-transfer, kag dito sila magtinirda for the meantime. This is a forced evacuation na, para masay kaayo nila, tungod nga ang area to, humok ng duta, kasi nakatipag na gid. Si Julie Villaranda, katapos ambulance team sa Barangay Alihis. Sa piyak nga bahin, ginkumpirmar man ni Villaranda nga may isa ka babae man nga nagbata na lang sa ilang nga balay sa Barangay Alihis. Patag sini nga bangod sa kasakuon nila. Uli na nakalabot sa ilang impormasyon nga may isa ka pumuloy nga manugbata. Nagana isang ilan na padulungan, nabunag na sini ang iyang lapsag. Gilayon man nila ini nga ginrekomendar nga madala sa ospital para sa dugang nga medication. Samtang dugang balita lokal, padayon ang monitoring sa Silay City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO sa malugan nga napektuhan sa mga pagbaha tugas ng bagyong Agaton. Sunod sa kay retired Police Colonel Alexander Munoz, ang pinuno sa Silay CDRRMO, ang kalabanan nga mga napektuhan nga mga barangay amo ang manubo nga level sa duta kung sa din ang pinakamalala nga nahalitan amo ang Barangay Rizal kag Barangay Mambulak. Santo sa record sa CDRRMO sa kabugusan, nagdangat sa 83 ka pamilya o kung sobra 400 ka mga individual ang gin-evacuate sa syudad. O sa rin gikan sa 16 ka mga barangay sa Silay City, 7 sa mga ini ang nagsalom sa baha. 5 ka pamilya kung 25 ka individual ang ginpang-evacuate sa Barangay 2,
7 ka pamilya akong 23 ka individual sa Barangay Hawayan, 12 ka mga pamilya akong 46 ka individual sa Barangay Ilopez, 44 ka pamilya akong 158 ka individual sa Barangay Mambulak, 29 ka pamilya akong 109 ka individual sa Barangay Lantad, kag 12 ka pamilya o kung 50 ka individual naman sa Barangay Rizal. Sunod sa kay Muñoz, preparado naman ang mga rescue volunteers sa syudad kapadayon man nga ginamonitor ang shorelines kag mga suba. Nagakoordinar man ang CDRRMO sa Bureau of Fire Protection sa Silay City Station kag Silay City Police Station. Aminado naman si Muñoz sa tiun nga magdugay na sa 3 ka oras nga wala untat sa pagulan, masami na nga nagakatabo ang pagbaha sa mga nanubuan nga bahin sang syudad. Gani madasig naman ang maining nga nagpanawagan sa preemptive evacuation. Gindeklara man sa Silay City Government nga suspendido ang klase kag trabaho kahapon. Isa man sa ginabantayan sa bahin sang CDRRMO ang epekto sang high tide sa mga manubo nga lugar kadungan sa mga pagbaha. Nagabantay naman ang Department of Social Welfare and Development sa paghatag sa relief assistance sa mga evacuees sa syudad sang Silay. Kalabanan ang ginadongkaan sa COVID sa Banwa, kamo nang taas, kamo na nag-evacuate. Kaya may area gid man tinga manubo-nubo magsige ulan more than 3 hours kabaha. 7 lang. Sa Banwa lang sa dalom ng area mo kabaha. Barangay Rizal, Barangay Mambula, kamo dandamo na evacuate subong. May preemptive evacuation na daan early pa aga. Nag-declare naman kami sa no class and no work sa Silay City. Ang kabahin sa pagpahig ni Silay City DRRMO Head Retired Police Colonel Alexander Muñoz. Ginkumpirmar sa pinuno sa Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office o CDRRMO nga piagi sa inila sa Philippine Red Cross ang paghatag sang relief assistance sa mga pamilyang gin-evacuate bangod sa bagyong Agaton. Bangod hindi direkta makahatag assistance sa Bacolod City Government bangod sa banning sa public funds dala sa election period. Sunod kay Executive Assistant to the Mayor Jomari Vargas sa ilang record, may 29 ka pamilya ang gin-evacuate sa Barangay Elise kagindala sa isa ka Blutuan. Apang bangod sa eleksyon peryoda, kag hindi ang mga ini makapagwas ng pondo nga direkta mahatag sa mga pumuluyo. Ipaagi nila ini sa Philippine Red Cross nga gin-authorize ng Commission on Election o COMELEC. Patag sini nga gikan sa Department of Social Services and Development o DSSD. Ang relief assistance kaangay sa food packs, kag hygiene kits ang gipadala sa PRC. Agod nga sila na ang magapanagtag sa apektado ng mga pamilya. Sa uling nga impormasyon siniya, wala na sang iban pang ma-evacuate sa iban nga mga barangay bangod manubo lang ang tubig baha. May makanda o kung may nakanda naman nga pick-up truck ang CDRRMO nga magamit in kaso kinanglan ng evacuation sa isa ka lugar kag may na-identify naman nga eskwelahan nga paghahamtangan sa mga evacuees. Because of election period, hindi kami nagtahatag ni relief assistance sa victims ng city mismo. Ibagi na mo sa Red Cross. Red Cross is one authorized about relief assistance victims para sila. Based on COMELEC one sa dahil hindi pwedeng kahit sa election period na mo. So, ang relief assistance na mo yakan sa DSSD or through Philippine Red Cross. Nabaten si Bacolod CDRRMO Head Executive Assistant to the Mayor Jomari Vargas. Samtang nagalaom naman ang pinuno sa bahin sa Disaster Management Program Division ukon ng PDMPD sa Negros Occidental nga maganipis tubtob sa matapos na ang tayuyon nga mapag-ulan sa pagsulod sa Philippine Area of Responsibility sa panibago nga bagyo nga si Basyang nga may international name nga si Malakas. Sunod sa Dr. Zifar Gerhard Kailian, ginalauman sa maining pagabutongon ni Bagyong Basyang si Tropical Depression Agaton. Pahayag sini nga malapit na katama si Bagyong Basyang sa bahin sang Parline. Patag niya Kailian nga sa pagsulod ni Basyang, magasaka ini gilayon kaag iya nga butongon si Bagyong Agaton. Gani ginapangabay sini nga kasunod na ang maayo nga tiempo. Apa isa man sa ginapangabay sini nga hindi matabo ang pagbaskog pa sang ulan sa probinsya sa Negros Occidental kasubong man sa Iloilo nga tuman ka ginawaswasan karon sang Bagyong Agaton. Ginapagkamaayo naman ni Kailian nga pisan may mga pagsaka sa tubig baha sa probinsya bangod sa tayuyon nga pagulan ini ang madasig man nga nagakulpa. Magluwas sa minor landslide sa natabo nga syudad o kung sa bahin sa syudad sa Silay, wala naman sa iban nga landslide nga na-report sa bahin sang PDRRMO sang probinsya. Patag ni Kailian nga nagakaigo sang mabaskog nga pagulan ang Northern Negros Occidental bangod santo sa monitoring sang pag-asa. Ang Bagyong Agaton nahuman ka nagatiner lamang sa bahin sang Samar kung sa didinian nagalabay sa Cebu kag nagapaulan sa probinsya. Ginataga naman sa relief assistance ang mga nag-evacuate o kung mga nagkabalakwit nga mga pumuluyo, kalkip na ang nagabalhi naman sa ilang nga mahimata o kung abyan.
Nahibuloan nga nagdangan sa 22 ka mga kabarangayan ang apektado sa malala nga pagbaha kung sa diin 392 sa mga pamilya o kung nagdangan sa 1,800 ka mga individual ang ginpang-evacuate sa bilog nga probinsya. Sunod pa kay kailan ang mga local government units o kung LGUs ang nagaserbe naman nga first responder nga nagapalabot sang bulig sa mga apektado nga pamilya kag iliw naman ini ang gina-report sa LGU sa Negros Occidental Provincial Social Welfare and Development Office. Asunod sini ang PSWDO ang nagaprepara naman sa relief assistance sa iga-augment sa mga nasabit apektado nga pumuluyo sa piyak ka bahin. Ginapasalamatan man ni kailan ang natunaw na sa West Philippine Sea ay sa pagka-low pressure area kung LPA nga nahuman sa bahin sa Palawan. Nagapalabot o kung ginapalabot man sini ang mensahe ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Bong Lacson sa mga pumuluyo nga hindi magkalipat nga magpangabuyo, magpreparar kag mangin proactive agud nga malayo sa disgrasya. Naganipis na nga itong nga pag-ulan. So base matapos ni tanan kag mabuto man lang siya no. Sang aton manugsulod man nga bagyo ara nagidlapit kayo aton bagyo sa power line di Basyang. So pag sulod ni Basyang and then magsaka no butungon naman lang ni siya agaton bas makamayo naman ang aton nga tiyempo. Kabay pa no hindi lang maghatag bala sang more heavy rain sa aton nga probinsya. Ang dugang pagpahayag ni Negros Occidental PD-MPD Head Dr. Zfar Gerhardt Kailian. Para sa katapusan nga balita lokal, nagpatigayon sa pre-disaster assessment meeting kahapon ang Bacolod City Disaster Risk Reduction and Management Office o kung CDRMO upo sa iban pang mga ahensya sa gobyerno kaangay sa Philippine National Police o kung PNP, Philippine Coast Guard o kung PCG, Bureau of Fire Protection o kung BFP, Department of Education o kung DepEd, pati na ang Bacolod Traffic Authority Office o kung BITAW. Tapaathag na Executive Assistant to the Mayor Jomari Vargas ang pinuno sa CDRMO nga ang BITAW kag PNP amo ang magapatigayon sa pag-asikaso sa trapiko in kaso nga kinanglanon sang rerouting sa tion nga may mga dalan nga hindi na malabayan bangod sa madalom nga baha. Sa karona, pasalig sining padayon ng operasyon sa Bacolod CDRMO nga yara na sa red alert status sumalin sa Domingo. May 4 naman ang mga inika team nga na-deploy sa nga ginakalakipan sa flood control teams kag rescue teams. Sunod kay Vargas, sa ilang monitoring sang rain gauge ang pagtupa sa ulan kahapon ng kaangay na sa isa ka semana sa pag-inulan sa regular nga sitwasyon nga rason kung nga nagasaka ang tubig baha. Isa naman sa ginabantayan sa CDRMO amo ang level sa tubig sa tion sang taob sa piyakabahin. Nag-request naman ang CDRMO sa Bacolod City Police Office sa kung BCPO nga checkyaron ang sitwasyon sa banwa sa Murcia kag Salvador Benedicto. Bangod sa kung madamo lang ulan sa nasabit nga mga banwa, ang daludoos ng tubig gikan sa Suba ang nagadiretso naman sa syudad sa Bacolod. Pasalig ni Vargas nga nakaplastar ang sistema kag preparado naman ang mga ini sa tion sa emerhensya. Samtang prepara naman sa barangay Sumag ang mga pumuloy malapit sa Sumag River sa posibilidad sa evacuation. Pananglitan magsaka ang water level. Panugyan naman ni Vargas sa mga pumuloy sa syudad sa Bacolod nga in kaso nga may problema, ipakig-angot lang sa mga opisyalis sa barangay agud nga mapadangat man sa CDRMO in kaso nga hindi na masarangan ang sa barangay ang pagbulig, partikular na sa pagkakinanglanon sa mga evacuees. Natin kina sa ato ng police, ang Coast Guard, ang Bureau of Fire, ang DepEd, ang DSSD, at yung BITAW ginala namon. Kaya in kaso mag-flooded area sa kadalan, hindi magyanting sa lakyan na divert na mo kung din makadto sa mamanage yung traffic with BITAW. Kaya ang police natin, police station nga assigned to the area nga may problema. Kung na to, pre-disaster assessment nga meeting. Nabaten si Bacolod CDRMO Head Executive Assistant to the Mayor Jomari Vargas. Bombo Radyo Bacolod. Basta Radio Bombo! Dugang Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog.
Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas. Mga kababayan, iboto natin si Sal Panelo sa Senado. Matalino, matapang at may malasakit. At lubos ang pagmamahal sa bayan. Kung gusto ninyo akong pasalamatan, ipanalo natin si Sal Panelo sa Senado. Kay Sal Panelo, panalo ang Pilipino. Number 50 sa balota. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang Bacolod. Paradyo Bongo. Philippine Standard Time, 28 minutos na nakalipas sa taklalasisa nga mga kabombo. Kagkaroon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapungunang balita national. Hindi magdubo sa 22 ka mga persona ang nagkalamatay sa isa ka landslide nga nagluntad sa Baybay City, Leyte. Bangod sa wala untat nga pagulan nga gitugan ni Tropical Depression agaton sunod sa hepe sa nga police station sa syudad. Sunod kay Police Chief Police Colonel Jomen Colad na recover ang mga bangkay sa apat ka mga kabaranggayan. Sunod sa kay Colado, 16 ka mga bangkay ang nakuha sa barangay Mailhi, duha ka sa bahin sa may barangay May Patag, isa sa barangay Bunga kag tatlo sa barangay San Agustin. Sunod sa iyan nakaibalo na ang mga himata sa biktima sa ilagin dangatan. Nagapadayon naman ang search and retrieval operation sa mga otoridad sa anom ka mga individual nga sa karon. Padayon pa nga ginapangita matapos ang paglasas sang bagyo. Sa karon ginakonfirmar pa ni Coleado kung may ara pa sa nabilin nga nagkaladula sa agaton ang naglandfall sa Kalikuan Island sa Giwan las 7:30 sa Domingo sang aga. Sunod ka Interior Secretary Eduardo Anyo, mabudlay ang rescue operation sa lugar ang ginuntaran sa landslide. Magapabilin lang ang mandatory nga pagsusok sa face mask sa Pilipinas. Tugtog matapos ang termino ni Presidente Rodrigo Duterte. Siya Talk to the People kagabi, ginangkat sa Presidente ang publiko nga imentenar ang hugot nga pagsunod sa mga minimum public health standards. Kagin pahayag nga ang pagkakampante sa iban nga pungsod sa pag-implementar sang nasambit nga polisa. Ang isa sa mga rason ang isang hinali lamang nga pagsaka sa kaso sa COVID-19. Sunod kay Duterte, padaso-daso nga tikang ang pagbukas ang pagsulundan nga pagsuksok sa face mask. Kag sunod diriya, hindi manggaranon nga pungsod ng Pilipinas. Gani hindi nato masarangan nga makasugata sang isa pa ka wave sa pandemic. Sunod diriya, ang pagsuksok sa face mask ang mangin kabahin sa protocol tubtob sa katapusan nga adlaw sini sa opisina. Kag dapat ini nga sundon sang tanan na naebaluan nga ang Hong Kong, South Korea, kag Thailand ang nagasugod na sa pag-eksperyensya sang hinali lamang nga pagsaka sang COVID-19 infections. Kahapon,
nakarecord ang Pilipinas ng 273 ka mga kasos ng COVID-19. Gani nagdangat sa kapin 3.6 million ang total cases kung sa diin 27,353 ang aktibo. Ako, I'll just state my case. There is no way that masks will not be required. It will be a part of the protocol for a long time until the last day of my office. Yan ang order ko at yan ang sundin ninyo. Balang araw, hindi ko na problema yan. But I'm just advising ang ating mga kababayan na it is really important. We are not out of the woods actually. We are still in a bind. Nabatian si Presidente Rodrigo Duterte. Samtang dugang nga balita national ginabistigaran karon sa Commission on Elections sa COMELEC ang mga reports sa informal exit polls ang ginahimo sa mga overseas voting sites umalin sa nagbukas ini sa Domingo. Ini matapos nga nagwa ang mga posts sa social media ang nagpahayag sa numero sa mga gilaligar boto sa mga naglinya sa polling sites sa Hong Kong. Sunod sa kay Sonia Beawi Lozada, ang Director sa Office for Overseas Voting sa COMELEC, ang nasamit nga makaso ang kalabot na sa ila. Sunod sa iya matapos sa nakabaton sa mga reports sa tuwi sa ginatawag nga exit polls ukon ang unofficial polls, ilan na nga ginaimbestigahan ang mga ini. Nagpagwa naman si COMELEC spokesperson James Jimenez sang disclaimer sang Lunes batok sa ginatawag nga exit polls. Sa Twitter, gipag ni Jimenez nga ang exit poll ang hindi official nga tali sa mga boto para sa 2022 national and local elections. Sunod diri, dapat tandaan nga pag-isipon lamang ang mga boto sa overseas voting sa May 9 pagkatapos nagsirado na ang polls. Apisar nga ginapanugutan ang exit polls sa idalom sa Fair Election Act o Republic Act No. 9006. Nagmando naman ang layi nga posible lamang ini nga ma-release pagkatapos magsira ang mga polling sites sa May 9 nga adlaw sa eleksyon nga ginakonsideran nga hindi opisyal. Gimpayag man Jimenez nga dapat magpaandam ang mga botante sa mga exit polls nagikan sa hindi reliable nga mga sources nga gina-release sa social media. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nagsugod ang National Bureau of Investigation o NBI sa Northern Mindanao sa pag-imbestiga sa ginaligar fraudulent health insurance claims sa Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth nga nagadangat sa 200 million pesos kada tuig sa rehiyon lamang. Sa Biho o kung sa Bilog nga Pungsod, ginpahayag sa PhilHealth nga hindi magnubo 9,525 ka mga fraudulent claims ang natumod. Ini ginalikipan sang misrepresentation sa medical cases kag mga claims nga ginhimo nga may kangtanan sa COVID-19 pandemic. Ginalantaw nga mas madamo pa ang mga fraudulent claims sa rehiyon nga ginalikipan sa mga ospital, iban pa nga mga healthcare institutions, physicians, PhilHealth insiders kag fixers. Suno kay Attorney Ian Alfredo Magno, Legal Division Head sa PhilHealth sa Northern Mindanao, ang ehensya ang nagabayad sang average nga 4 billion pesos kada bulan sa insurance coverage sa rehiyon kag statistically 5% sang nasambit nga mga claims ang fraudulent, ang 5% sang 4 billion pesos ang ginabanta yara sa 200 million pesos. Sunod sa PhilHealth, ginsuspende na sini accreditation sang 6 ka mga ospital sa Northern Mindanao bangon sa ginaaligar fraudulent claims. Sunod naman kay NBI Director for Northern Mindanao Patricio Bernales Jr. Nagpasugot ng mga opisyalis ang ahensya sa rehiyon kabaghatag sang access sa mga dokumento tuhoy sa health insurance coverage claims. Naghingyo man si PhilHealth Regional Vice President Delio Aceron II sa NBI nga imbestigahan ng Regional Office bangod mabudlay sa ilang mga imbestigahan ang ila kaugalingon. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa taklalas 6 sa Agama Kabombo. Liton kita sa ato nagapanguna nga balita sa luwas ng pungsod. Nagapreparar na ang Ukrainian forces para sa last battle ukon ginakabig sa maini nga ulihi nga pagpikig-away sa nabakatnan nga port sa Mariupol nga gisakop sa mga Russians sunod sa mga Marines sa syudad. Sunod sa 36th Marine Brigade sa Ukrainian Armed Forces, ginalantaw nila nga last battle na nila bangod nga nagakaubos na ang ila sini nga mga bala. Sunod diri kamatayon ini para sa iban sa ila samtang kapag kadakop naman sa nabilin bangod sila ang ginapalibutan na sa Russian Army. Sunod diri 47 ka adlaw na nila nga ginadepensahan ang port kag ginhimo ang ila masarangan agud nga mapabilin ang pagkontrolar sa syudad. Santo naman sa reports na palibutan na sa Russian forces ang Azovstal ayon sa syudad kag steel works asubong man sa puerto. Sunod sa mga Marines diri masami nagaatake ang mga kaangay kag sila ang ginapalibutan na sang kalayo agud nga malutos. Sunod diri tunga sang ilang mga miyembro ang pilasun na. Edugang man sini nga lunsay nagkalamatang ila infantry kag ang pagtiniruhay ginahimo na sa karon sa mga artillerymen, anti-aircraft gunners,
radio operators, drivers, mga manugluto, kamangin mga miyembro sang orchestra ang nagabato naman. Nagareklamo man ang mga Marines sa kakulang sa suporta nagikan sa military leadership sang Ukraine, kaging pahayag nga wala sang may luyag nga mag-communicate sa ila. Apang ipahayag naman ni Valery Zaluzny, ang Commander-in-Chief sa Ukrainian Armed Forces, nga stable naman kaginamentenar sa karon ang koneksyon kaupo ng mga unit sa Defense Forces. Sunod diri ginahimo sa Ukrainian Army ang tanan agud nga magdaog kag masalbar ang kabuhi sa mga personal kag mga sibilyan sa tanan nga direksyon. Para sa katapusan nga balita internasyonal, nagtala na si Russian President Vladimir Putin sa bago nga general nga magapamuno sang nagapadayon nga gyera sa Ukraine. Si Army General Alexander Vornikov, Commander Southern Military District sa Russia, ang gipangalanan nga theater commander sang military campaign sang Russia sa Ukraine. Sunod sa isa ka US official kay isa ka European official. Si Vornikov, 60 years old, anang inabing una commander sa military operations sang Russia sa Syria. Matapos gipadala ni Putin ang tropa sa September 2015, agud backupan ang gobyerno ni Russia ako ni Syrian President Bashar al-Assad. Sa pagpamuno ni Vornikov, ang Syria ang sang September 2015 tutob June 2016, ginbakapan sang Russian aircraft ang Assad regime kag mga kaalyansa sini sa Eastern Aleppo nga ginauyatan sa mga rebelde. Kag ginatake ang madamo nga mga tawo nga nagtugas ang madamo nga mga civilian casualties. Ang syudad ang nagtupa sa Syrian government forces ang December 2016. Umalin 2000 to 2003. Si Vornikov ang nagserbe sa malawig nga pacification campaign sang Russian sa North Caucasus. Kalakip na ang Second Chechen War nga nagbilin sa regional capital sang Chechnya kag Grozny nga guba. Ang Russian forces na nagamit sa kaangay nga approach sa pila ka mga bahin sa Ukraine kag ginpang-atake ang mga residential buildings sa dalagkong mga syudad kag demolish ang Ukrainian port city sa Mariupol. Si Vornikov ang ginawardan sa titulo nga Hero of the Russian Federation sa Kremlin sang March 2016 bangon sa iya nga serbisyo. Ang appointment sa bagong overall commander kaagod magpamuno sa giyera sang Russia batok sa Ukraine ang isa katikang sa isa mga problema nga ginagapahinay sa Russian forces kag gining kakulang sa koordinasyon. Para sa atong nga balita sa negosyo, epektibo subong adlaw ang rollback sa presyo sa produktong petrolyo apang nagapabilin sa gihapon nga masobra 16 pesos kada litro ang net increase sa bilog nga tuig. Sa separadong advisories, ginpahig sa Chevron Philippines Incorporated o Caltex, flying via Philippine Shell Petroleum Corporation kag Seoul Philippines Incorporated nga magabuhin ang presyo sa kada litro sa gasolina sa 1 peso. 35 centavos naman sa kada litro ng diesel, kag 3 pesos sa kada litro ng kerosene. Ang clean fuel, Petrogas, Phoenix Petroleum Philippines Incorporated, PTT Philippines Corporation kag Unioil Petroleum Philippines Incorporated ang nag-implementar sa kaangay nga pagbago magluwas lamang sa kerosene. Nag-take effect ang adjustments alas 6 subong aga. Sa tanan nga firms magluwas lamang sa clean fuel nga mag-implementar sini alas 8:01 sa aga kag Caltex alas 12:01 sa kaangay nga adlaw. Sunod sa latest data, nagikan sa Department of Energy, ang year-to-date adjustments na nagatindog sa net increase ng 16 pesos sa kada litro ng gasolina, 26 pesos sa kada litro ng diesel, kag 24 pesos and 10 centavos sa kada litro ng kerosene as of April 5, 2022. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 52 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 57 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 82 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian rial may baylo nga 13 pesos and 74 centavos. Kag ang isa ka euro may baylo nga 56 pesos and 22 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo gikan sa Caltex, Shell kag Petron stations, ang unleaded nagabalor sang 67 pesos and 55 centavos. Tubtob sa 26 pesos and 50 centavos. Ang premium nagabalor sa 68 pesos and 30 centavos. Tubtob 69 pesos and 45 centavos. Ang diesel nagabalor 69 pesos and 43 centavos. Tubtob 71 pesos and 33 centavos. Para sa atong nga balita sa inampang, ginkakasa pwesto ang head coach sa Los Angeles Lakers nga si Frank Vogel. Ini matapos wala nangin madinalagon sa nga nakasulod sa NBA playoffs. Ang Lakers ini nga season kag nagtapos sa 33 wins kag 49 losses. Si Vogel ang na-hire sa 2019 sa 3 ka tuig nga deal. Matapos wala ginbaton ni Tyronn Lue ang offer nga maging coach sa Lakers. Matapos ini napierde ang Miami Heat sa 6 ka mga games agud makuha ang NBA Championship sa 2019 to 2020. Napierde ang team ni Vogel sa Phoenix Suns sa unang round sa playoffs sa 2020 to 2021.
Antis ang kadalagan sang grupo batok sa Denver Nuggets. Ginpahay ni Vogel nga wala man ini ginhambalan nga siya ang palinon. Ganiya igiga-enjoy ang game kag itugyan na lang sa buwas kung ano gid man ang matabo. Ang mga injuries ang isa sa dako nga rason kung nga naperde ang Lakers ini nga season. Kangay na lamang kay LeBron James nga nagampang lamang sa 56 ka mga games kag nakaagom sa ankle sprain kag Anthony Davis nga nakaangkon sang problema sa tuhod kag nakampang lamang sa 40 games sini nga season. Sa karon, wala pa sa impormasyon kung sino mangin ika-anong nga coach sa Lakers sumalin sang nagretiro si Phil Jackson sang 2011. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa takla las 6 aga mga kabombo. Kagkaroon sa aton sininga showbiz news, chika, natalala nga mag-attend sa Coronation Night sa Miss Universe Philippines sa Abril 30. Ining si Miss Universe 2021, Harnaz Zandu. Ini ang ginanunsya sa Miss Universe Organization sa weekend sa Facebook. Kag sunod sa announcement, si Miss Universe 2021, Harnaz Zandu, ang isa sa mga very special guests para sa Miss Universe Philippines 2022 Finals sa Abril 30 sa SM Mall of Asia Arena. Idugang masiling nga excited ng bilog nga pungsod nga i-welcome ang Miss Universe. Magluwas kay Sandu, magatambong man sa Coronation Night ang mga anay winners sa Miss Universe nga glakipan nanday Pia Wurzbach, Iris Mitterner, kag Demile Thibault. Ang tatlo ka mga anay title holder sa mag-host ng pageant, ang reigning queen sa Miss Universe Philippines, ang gipangunahan ni Beatriz Gomez nga nagtapos naman sa top 5 sa bayan sang 70th Miss Universe pageant sa Israel sa Desyembre. Ang nabili naman, ginakipanan day Katrina Demaranan, Miss Universe Philippines Tourism 2021, Victoria Vincent, Miss Universe Philippines Charity 2021, Maureen Robelwitz, first runner-up, kag Steffi Abira Rusturi, second runner-up. Kung sino ang magabulos kay Gomez, ang magapresentar o kung representar naman sang Pilipinas sa Miss Universe pageant sini nga tuig. Philippine Standard Time, 43 minutos na nakalipas sa takna las 6 sa aga mga kabombo. Kag amoy ato ang pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita dali sa Bomba News and Views Morning Edition. Subong nga adlaw, Martes Santo, petsa 12 na kita sa bulan sa Abril 2022. Kag sa bahin naman sa aton siniiyang The Vote 2022 Elections Countdown. Mayara na lamang kita sa 27 ka adlaw antes magahiwat sa Mayo 9 nga national and local elections. By the way mga kabombo, sa aton siniiyang masunod nga programa, standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd edition upod naman sa kay Bombo Early Bayonita. Kag sa gyapon nini ang inyo sini nga mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sa bahay naman, sa aton sininga news analysis, sige padala sa aton maukon nga tagpalamati, pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones, sa aton sininga news analysis, may tigulo, pasalig lang. Sa sining krisis nga aton ginatubang, nga nagtugas ang tuman nga kabudlayan, sa mga pigado naton nga mga katawhan, gobyerno, ano ayhan ang matabang. Sigurado nga liwat naman naton mabatian, mga pasalig nga wala sang katumanan, kaangay na lang sang ayuda sa mga mangunguma, hasta subong wala gid nagtupa. Sila ining sektor nga lubos nga napiktuhan, sa wala untat nga pagsaka sa presyo sang gatong aton kinahanglan. Bangod kadungan man nga nagsaka ang presyo sa mga abono, nagadugang ini sang ila nga gasto. Ayuda sa mga mangunguma, ginapangita ka. Kay basi kung hindi ka mag-abot sa kamot sa mga Turko, sila ang matupa. Mangutang sa ikapital sa panguma, sa interes nga ang kadakuon makagalaba. Gobyerno di na ang imo pangako. Kaysa karon mga mangunguma ang padayon nga nagabakho. Sa ila patubas nga gamay na lamang ang ila kita, kay halos ang dako nga porsyento sa Turko nagatupa. Ang ini nga pangunahuna ay pananawan ng ginpadala ni Enrico Bailon sa Barangay Dumanan, Bacolod City.
Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address ang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Tips agud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang mga tips agud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine